Mayong gabi sa inyo tanan. Ako si Chase, kag karon gabi, may isa kita ka makalilisang nga sugilanon nga gusto ko ipabati sa inyo. Mag-abot kita sa kasanag kag sa kadulom, sa tungasang realidad kag panumduman. Diri ang mga talamdan sang kamatuoran malambot kag mabuka, kag kita magalakat sa kadulom nga wala na sayod kung ano ang ara sa aton natubang. Sang una, may isa ka gamay nga baryo nga kilala sa pangalan nga Barangay Katilingban. Ang baryo, bisan gamay kag hilom, may aragid sang kaanyag kag katawhay. Pero may isa ka misteryo nga nagalibot sa mga pamatan-on nga nagapuyo dire. Sila nagahambal nga kada gabi. May nagalabay nga anino nga wala nakilala kung taga diin. Isa ka gabi si Nena, isa ka dalaga nga nagapuyo sa duta sang iya mga ginikanan, nag-decide nga magpauli sang gabi matapos ang isa ka selebrasyon sa ilabaryo. Wala siya kahibalo nga ini nga gabi. Makit-an niya ang misteryo nga nagahugpong sa ilabaryo. Paglabay ni Nena sa agtang sang isa ka madulom nga suba, nabatyagan niya nga may nagasunod sa iya. Nagbalik siya sa likod pero wala siya nakitaan nga tawo. Pero ang kalisod sang iya buot nagadugang. Nagpadayon siya sa paglakat, nga nagapanik-panik kag nagapasulod sa iya kaugalingon nga ang tanan, iniisa lang ka imahe sa iya hunahuna. Sa kalagmitan, nabatian niya ang mga nagalagas, nga mga tinapak sa iya likod. Nagdalagan siya, pero ang mga tinapak nagadulog sang nagadulog. Sa katapusan, natupang siya sa isa kadalan nga wala sang alagyan kag may nakita, siya nga isa ka madulom nga figure nga nagatindog sa iya atubang. Mga abyan, ini nga sugilanon isa ka paandam sa aton nga indi magbaliwala sa mga butang nga indi ta maintindihan. Ang kadulom sang gabi nagadala sang mga kasanag nga daw wala ta madumduman. Salamat sa pagpamati kag sa masunod nga gabi, aton liwat sapnayon ang mga sugilanon nga nagadala sa aton sa tunga sang realidad kag sa handom. Madamo nga salamat kag maayo nga gabi. Basi may mga sugilanon kamo nga gusto ipabati sa aton, palihog lang ipadala sa aton nga page. Sa masunod nga sugilanon, halonggid kamo.